Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Pasko. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Pasko ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talag sa dala ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Pasko nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 1 to 7, 2024. Ang Disyembre 6 mo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa 9 consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ilang mangin safe refuge in this last moment. In line with this,
Ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Disyembre 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band is set to put you in the December mood bangod sila maghahatag sa isa ka great musical show sa Disyembre 7, Sabado, sa Concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay.
Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinanglan Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna. Sininga launa, standby kay May Winner Kita. 1, 2, panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Yari na sa aton siniiyang mga kamot diri karon banwa ginawiyatan nato ng papel. Congratulations sa aton siniiyang special draw winner. Ang special draw winner magabaton sang 500 pesos nga cash plus limited edition sang radyo. Pwede sa kuryente, pwede sa battery rechargeable. May flashlight, LED light pa kag wala na kalansang, wala gin kapon sa isa lamang ka istasyonan. Congratulations sa aton siniyang tagdaog. Ang iyang siniyang proof of purchase, Syngenta Crop Protection. Syngenta Crop Protection, edad 58 anyos, taga Talibong, Saraga, Iloilo. Talibong o kung Talibong, Saraga, Iloilo. Congratulations, Magelende Galea. Magelende Galea, ginawag ikaw ni Bombo Cham, 35 minutos sa kaligad sa taknang alaw na may. Anong ikaw kora sa pag-claim sa imo sining nga premyo 500 pesos nga cash. Naghulat na diri sa imo kag limited edition nga radyo. May flashlight, LED light, pwede sa battery, pwede sa kuryente, rechargeable pa. Kag may sticker sang Bombo Radio. Labi kag labaw sa tanan, wala nakapon sa isa lamang ka istasyonan. Sa luwat, congratulations, Magelende Galea. Ang proof of purchase, Syngenta Crop Protection. 35 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Diriman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagkaron sa aton siniiya nga Christmas around the world. Hibalo naman naton ang pamaskwa or paano magsaulog sang Paskwa dito sa Bahrain. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Sa aton sining pagpangalagan mangin kaupon naton sining Bombo International correspondent para nga maghatag sa aton sang dugang nga mga informasyon sa pagsaulog sang Paskwa dito sa Bahrain. O isang liwan kundi aton sining Bombo International News correspondent si Bombo International correspondent Domingo Camo. Sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Sir, good morning. Oras dire subong sa Bahrain, 8:30 in the morning. Aga. Kumusta ang aga ni mo, Sir Domingo? Daw medyo malamig subong, sir, ang panahon kay 19 degrees Celsius nati mabatyaga na ang spirit of Christmas ang bulan sang December. Una-una gid sininimo mabatyagan kada mag-bear months, particularmente maglabot na iya sa bulan sang Disyembre dira sa Bahrain. Ano ang imo siniya nga mabatyagan gid kay makambal ikaw Paskwa na? Sir, makita mo nga mga Pilipino daw naghahanda gid sang palaaboton nga Christmas kay makita mo sa mga supermarket nag-umpisa na sila pamakal sa mga ingredients sa mga spaghetti nila kag pansiton sa naobserbahan ko lang. Dagang mga mall, sir, may mga sale na sila kay bala nila mga Pilipino pag-abot sang bulan sang December mamakal gid kag daw magarbo sila. Kon amo na ang palatandaan dira sang mga taga Bahrain, no? Paano naman iya ang mga palatandaan sa mga taga Bahrain, sa mga Pinoy? Paano naman iya may mga ara man bala sang ginatawag naton nga mga tumandokid sang Bahrain nga bisan pa paano nagasaulog man sila sa Christmas, Sir Domingo? Sir, makita man naton nga ginaselebrar nila kay ara sa binit sang dalan makita mo na nga full sang Christmas light na, sir. Kag ginahandaan gid nila ini sa bulan sang Disyembre. Makita mo sa mga binit sang dalan ara ng mga Christmas light na mga matahong gid.
Apisar pa man iya Sir Domingo nga ti majority sang relihiyon dira sa Bahrain Islam, pero bisan ang mga tao dira mismo sila man iya nagahatag man sang importansya sa Pasko, kay nakita man nila on the commercial side nga pwede sila gali iya maka-income sa sining pagsaulog man naton sa Pasko, Sir Domingo. Ati ho, Sir, kay ang sale nila pag abot sa bulan sang Disyembre sa mga mall kag sa supermarket medyo mataas na pamangkot ko ang mga ang mga cashier. So if silingon may benefit sila sa mga Pilipino nga dako sa bulan sang December. Ti may mga may mga ano ganing tawag sir sa sa ilangan nationality para sabi sa aton ti mga Pinoy, mga Filipino, Bahrainian? Bahrain language sir. Bahrain language. So na-adapt naman nila ang iban sir. Na-adapt naman nila sa Pilipino nga pag-abot sang bulan sang Disyembre, may mga celebration, Christmas party, naga-attend man sila kag may mga gift man sila sir nga ginahatag o naga-intra sila sa mga change gift. Mga Bahraini kali Sir Domingo, no? So doon naka-adapt naman sila, naga-intra sila sa mga exchange gift, sa mga Christmas party. Why man yan sa problema, pisar nga ti ini sila mga Islam or Muslim or mga Arab majority sa ila, Sir Domingo? Why gid problema sir, kay daw favor gid sila sa Pilipino, kay bala nila ang Pilipino marespeto kag mabinuligon kag tinlogid ang kabubuton sa Pilipino sir. In terms sa mga handa sa Domingo, anong plastada? Siyempre Pinoy, balanta naman niya Pinoy nga daan niya mahiligin sa pork, no? Tapos balanta naman basta Muslim gani hindi gid sila pwede sa pork. So anong kananay abi mag get together, anong mga masami ginahanda sir kung may gina-expectar kita nga mga Bahraini nga mga bisita? Amo na sir, kay ang baboy gina-separate kay hindi sila pwede kag hindi gid allowed sa mga Muslim. So gakaon naman sila sir spaghetti, pansit, basta manok lang sir, hindi lang pork. So spaghetti ang iya sining panakot abi manok. Oo sir. Do mga amo sina, no? Maayo man sila sir mag halubilo dira sa mga Pinoy. Oo sir, gid sila sir. Daw favor gid sila sa Pilipino kag makita mo man sir nga iban ang ilan na batyagan nga makita ang mga Pilipino nga masadya sila sa Christmas event. So ang iban sir daw na-adapt na bala nila nga pag mag-birthday sila ginaano na nila nga may handa na kag may mga okasyon kag may bisita na. Pero before sir hindi ko ni nakita, especially sa mga beach. Subong nakita ko nga na-adapt nila sa Pilipino ang nga pagsilibra. Kay dira sa Bahrain sir, damo man dira sang mga baybayon? Oo sir, damo kamyon nga baybay na. Damo sila beach pero hindi pa nila na-develop. Mostly sir yung na-develop lang subong ang Marasi Beach nga daw maayo nagiging improve nila tapos may entrance na. Subong sang una sir, sang entrance open lang ang beach or oras kada makadto, pero subong nagaumpisa na sila kay nakita nila sa Pilipino sir nga kung may mga okasyon especially sa mga birthday event or Christmas na nakakadto mga Pilipino kung isa gina-celebrar nila sa beach. So may mga man sir, may mga celebration man or may mga beach party man abi for now kay amo na ng sitwasyon dira do na plastar ng isa ka beach area, damo gali ang maka-benefits ini, no? Kag may mga schedule man dira katulad diri sa aton sa pungsod na Pilipinas, no, nga may mga nagkalain sini nga party diri in connection man sa pagsaulog naton sa Pasko.
At mostly sir, subong kay daw medyo malamig na sir sa hotel, subong ang celebration kay ang weather condition malamig. Ti naka-reserve ka na to sir sang imo kwarto sa hotel nga dito ka man ma-celebrate sang Christmas? Siguro sir sa na lang sa balay na lang kay medyo subong busy sa business. So why the time anay magpabook sa hotel medyo sid anay sang kwarta kay subong Christmas. Nga pala buto medyo magastos. Ano anay sir? Supot-supot kung may celebration gid man ti do medyo simple lang. Oo, sir. Simple lang. Basta, bisan simple lang, pero masaya. Tiyan mo ginang espiritu sa matutuod sini nga selebrasyon sa nga Pasko. Bisan simple lang dira, pero kung tingob ang bilong nga pamilya, kag ulop danay, kag malipayon lang tanan, solve na ang Christmas sa Domingo. Oo, sir. Bisan simple lang ang handaan. Basi may luyang ikaw tamyawon diri sir sa Pilipinas sa mga nabilin nimo nga mga pamilya kaparintihan dire? Sir, manamyaw gid ako da. Especially sa Bombo Radio, sir, salamat nga ginatagan nila ako sang amoning sitwasyon or nga makapaghambal man bala kang mabatian da sa bilog nga Iloilo. So, ginatamyaw ko gidang akon mga pamilya sa barangay Oton, mga katiyaan ko kaguton ko da. Kag ang akon nga nanay sa Santa Cruz doon malagapi sa Sigiler, makamos ng mga tiya, pag mga tiyo da. Tani, maging masadya pag silibrar ninyo sa palabuton nga Christmas. Sige, sa Domingo, salamat gid kag maayo lang nga pagselebrar man dira sa Pasko sa Bahrain sa inyo dira. Thank you gid sir. Bombo International Correspondent ay Mr. Domingo Camos from Bahrain para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Dario Abetaton, sini nga international correspondent si Domingo Camos direktamente sa Bahrain. So sa Bahrain banwa bisan dominant dito iya ang Islam nga relihiyon, but nakita nila nga pwede gali mangin income o kung hambalon ta pa sa commercial side sila nagbase para iya nga magpakigbahin man sa selebrasyon sang Pasko. Ni damo kuno sa mga nagapatingayon sang sale, damo naman iya sang naka-adapt sang mga kung paano magparty ang mga Pinoy, ang mga Kristiyano sa Pasko. Nagaupod kag naga-join man iya, naka-adapt na gid kuno ang mga Bahraini didto sa Bahrain mga biyan. Kagamatamat naman to sila nga naga-engage sa mga beach party ni Blabat, bangod man niya sa katugnaw sumong ti kalabanan kuno didto na lang sa hotel. Amo naton sininga Christmas Around the World. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diriman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa gihapon ko purimo Bombo Siyam Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Istoryahan naton diri banwa ining natabo nga pagpangaluthang. Dira karon sa may area sang Dueñas, Iloilo. Sunod diri sa impormasyon naton banwa nga ginbawian gid sang kabuhi ang duha ka mga biktima. Lunsay ulo ang ila sini nga igo kag sandig sa mga na-recover nga slug compatible ini sa 45 caliber pistol.
sandig sa pagpangusisa sa Bombo News team, nagagwa diri banwa nga ginhulat sila sang triggerman, sang gunman, nga mag-abot iya sa intersection bangod nga sigurado nga magadulog gid. Ining nagaangkasanay nga mag-asawa, no? Nga si punong barangay Michelle Lamela, kag iya sini nga bana nga si Rodney Lamela. Sandig pagani sa na-interview sa nga Bombo News team ngati pag kabati niya sang 5 kasud-asud sini nga lupok, nakita niya pa nga nagadagon-dagon ang gunman agud iya nga mag palayo sa scene kung sa diin niya ginluthang ang mag-asawa. Kag according to sources, dito nakita nagangkasanay padulong sa area sang Dingle, may mga information man kita nga going to Pututan, ining nasambitan karon nga riding in tandem. Ano ang latest sa sining nasambit karon nga pagpangluthang? Si Police Brigadier General Jack Wangke aton sining Regional Director nagpadulong gid sa banwa sang Dueñas. May mga mando bala ang Regional Director. I-check naton ina. Kaupod sa kay Bombo Marisol Viñasol. Sa report, please go ahead. Yes, Bombo Champ, personal diri nga nagpadulong sa bahin sang barangay sa barangay Tinukuan, Dueñas, Iloilo, si Police Brigadier General Jack Wangke kag si Police Colonel Bayani Rasalan para imbestigaran ang natabo diri nga pagpangluthang patay sa punong barangay sang Santo Niño, Dueñas, Iloilo kag sa bana sini sang sa diin natabo ini no sang ginang kaagahon mga around 10 AM sa diin ginasang agalang Sol ginasang agalang sang ginang aga lang. 10 mga around 10 sa mga around dira sa 10 or 9 Bombo Champa. Tapos sa subong no ang ginaobra diri sa kapulisan is joint operation ini no sa kabilugan man nga Police Regional Office 6 bangod gani ang mismo ang general o kon ang regional director sang nasambit nga talatapan ang nagpangako diri nga sulbaron sang madasig ang nasambit iya nga natabo diri nga insidente kag sa subong sunod diri kay Police Brigadier General Jack Wangke, may duwa sila ka mga ginasundan diri nga motibo sa posible pagpangluthang patay diri sa punong barangay kag sa asawa niya o kon sa bana niya nga si Mr. Rodney Lamela nagapangidaron sang 48 kag si punong barangay Michelle Lamela 47 anyos residente ini sila diri sa may barangay Santo Niño, Dueñas, Iloilo sa diin ginabanta mga 8 pa ka barangay ang kalayoon sang ila sining mismo nga balay o kon mismo sang ila barangay pakadto sa may area sa diin natabo ining shooting incident nga initial naton information nga nakuha ginhulat pa ini sila nung sang sining isa ka persona nga nakakapot sang ginapatihan 45 nga kalibre sang pusil kag didto gintiro sang makalima ka beses kag nagdalagan ini siya palayo na sa area kag didto na nagsakay ini siya no sa lalaki abi nga nagahulat o kun upod niya nga nagasakay sa motorsiklo kag ginapatihan o kung base man dito gina sa pagpangusisa naton nga pakadto sa area sang Pututan ang ining mga suspect kag sa subong no suno kay balik kita sa mga motibo abi nga ginasundan ni Police Brigadier General Wangke nga una ang posible nga rason diri amo ang politically motivated ang nasambit iya nga insidente bangod isa ka punong barangay ining si Michelle Lamela. Ikaduwa diri nga ginasundan amo ining background sang bana ni punong barangay Michelle nga si Mr. Rodney sa diin may mga kaso ini siya or to specify actually wala pa ini sang information dai Police Brigadier Wangke na hanungod sa 1994 nga natabo sang amo na nga tuig sa diin na involved o kon upod sa pagpangluthang diri sa isa man ka mga individual sa isa ka sabungan ang nakapatay ini sila no kag mga 4 ini silang suspect including kay Mr. Rodney. So amo nang isa sa mga wala pa nahibaluan pero posible no ginasundan subong sang kapulisan nga posible daan hiliguttanon sa posible anay kaso sang tuig 1994 kag ang ikaduwa diri ang natumod gid no nga personal mismo nga naobra ni Mr. Rodney amo ining kaso niya sang tuig 2008 sa diin na pasakaan ini siya sang kaso nga homicide sa pagpatay diri sa utod sang isa ka anay police personnel kag sa subong diri Bombo Champ amo na no ang isa sa mga posible ginasundan nila nga
ang posible ginasundan nila nagtimalos o kung daan nga hiligudanon sa ang pagtimalos. Kamagen Bombocham. Ang gulo sang pagtimalos. Roger that Bombocham, ang gulo sang pagtimalos ang ginasundan diri sa ikaduwa nga ginasundan sang Police Regional Office 6. Sa diin amo na no isa ka utod sang retired police personnel ang napatay diri sa nasambit iya nga insidente kag may mga pila man gani ka mga beses gid abi Bombocham kay mga initial information nga natiko naton ining pamilya mismo ni punong barangay Michelle kag ni Mr. Rodney ang naka-eksperyensya sang pagpamahog o kung mga daan bala nga posible ginahambalan sila sang ginaremind sila sang mga ginobra diri ni Mr. Rodney sang tuig 2008 diri Bombocham kag sa subong sa bahin abi sang progress ang investigation wala pa gid sila sang lead abi sang kung sino ang posible suspect pero amo lang nang ginapasalamatan ni General Wangki kay may closed circuit television abi nga nakita sa diin gilayon man nga ginpa alerto ining mga kapulisan diri sa bahin sang area sa Banwa sang Greñas kag diri sa may ginapatihan exit point sang sining mga suspect diri sa may Banwa sang Putotan kag sa subong no wala pa man abi sang may nag-surface gid nga witnesses pero amo lang na ang ginapangako man diri ni Police Brigadier General Wangki nga mismo gani siya ang nagpadulo nga masulbaron o konsulbaron ining nasambit iyang kaso sang mas madasig nga pamaagi kag kun nantawon naton diri Bombocham ikaduwa na ini no nga beses sabi sa diin may isa ka punong barangay nga ginluthang sang riding in tandem kag suno diri kay Police Brigadier General Jack Wangki kun bala konektado ining duwa ka maglain-lain nga insidente ginhambal niya diri nga isa ka isolated case ang natabo bangod gani sa mga posibilidad nga nakita nila nga mga ginasundan man nila subong sa natabo nga shooting incident diri sa may barangay Tinokwan. Sa dugang bala nga pahayag ipabatita ang ato nangin interview kay Police Brigadier General Jack Wangki. Tapos po nung investigation natin ngayon General and may mga lead na po ba tayo sa suspect? Yeah, yung kagaya na sinabi ko kanina, ongoing pa yung investigation natin. We cannot yet divulge further information para hindi natin ma-preempt or ma-hamper ang ongoing investigation natin. Last question. Follow up. General, yung background po nitong si Rodney po, may ano po ba tayo, may idea or information po ba tayo sa old case nito? Year 1994? No, that was 2008, I think. 2008. Yung 1994 po siya, kasama yung cousin. Kung sa cockfight po na nakapatay po sila. Yan ang hindi pa natin nakuha. Pero dalawa po ngayon yung sinusundan, political rivalry and yung old grudges po. Yung sinasabi ko, possible dahil nga incumbent chairwoman itong so hindi natin tinitingnan hindi natin din-discount yung possibility ng politics pero yung ibang angulo just like ito nga may mga nakaaway siya nung una yun lang isa pang tinututukan din natin. May time frame tayo, Director, sa pag-solve ng case na ito? Well, yung nang sabi ko as much as possible sana Nabatian diri Bombocham ang kabahin sang ato nang interview kay Police Brigadier General Wangki kag kasugpon bala sina Bombo Omel pwede naton na play. Okay. Ito na, kita anay kapag mag-base lang daan sa mga facts. Mahambal lang naton, may mga tao na kita gawing ang ilang hot pursuit, ang ato mga investigators man ang gawing ang ilang mga pagpadalong sang pag-follow up sang investigation. So ang atong suko ari naman dire may mga recoveries naman sila, hopefully that would be material later on in the solving of the case. So for now pa lang na siguro makakuha natin, mahatag natin ng impormasyon. May anggulo kaya sir na ginasundan? Ang anggulo natin we cannot discount. Ako nang isa gina-assess natin kung is it politically motivated or may mga dating mga kaaway. Mga kaaway or kuan. So
May mga gagawa nga muna. But for now, we cannot yet confirm kung na kuha niya. Sir, according sa family nga ang ining si Rodney may ginpatay 10 years ago, relatives ang isa ka retired police. Yes, that's true. So, ano relative, utod niya. Utod din, manghod. I don't know manghod, basta ang information natin is... But according sa family nga daw nagdumot daw, sir, ang family. Ito may mga warnings and what prior. Yeah, amo man nang isa nga nag-gather natin. So, ako na kino-consider magyapon siya ato may investigator mga ako. So, status, sir, sa riding in tandem, wala pa, sir, ma-identify or ma-backpan, sir? Yeah, ongoing pa ang atong hot pursuit. Actually, ang namin na kay at least may ari kita nga nakuha ng mga footages. Sir, report from the hospital, din ang ego sa mag-asawa, sir? Wala pa natin nakuha ang details. Pila ka motibo, Director, ang ginalantaw natin? Amo na hindi natin pa ma-establish. Consider natin tanan. Considering ganing ini is an incumbent barangay chairwoman. So we cannot discount the possibility nga probably mga politically motivated din may mga involvement pa ng isa ang bana niya nga napatay nga siyang una may mga may napatay man siya amo tong mabot kangina. So dira amo na ang aton ginatutukan. So witnesses, pila ka bilog witnesses naton, Director? Witnesses so far wala pa kita na kuno no? Wala pa sir, wala pa kita ongoing pa ang atong pagkandak sa investigation pero amo na gani ang isang the positive development naton kay may mga tracking kita sa mga CCTVs. Sir, ano na lang mapasalig to sa family nga sa natabo especially nga ang biktima isa ka barangay official? Well, amo na gani nga ari kita diri. I for myself came over personally to supervise ang kaso. Ay gusto natin as much as possible ma-resolve natin ang kaso ngayon. I have my staff here who came along with me, ang aton operations officer, ang aton R7, kag-ari pagid si PD para magsuporta sa aton mga kapulisan dito sa Dueñas para at least as much as possible we could immediately resolve this case. Sir, makabig natin nga alarming yung nagkakatabog subong. Knowing nga sa tinalikdan nga bulan ang napatay man, ginpatay man barangay official, barangay kagawad, ex-kapitan sa Tigbawan, subong incumbent kapitan naman din sa Dueñas. Though mahambal natin nga isolated case yun kay daw atong previous nga case to sa former kapitan, makita natin nga way man siyang relation git. Status po nung nung investigation natin ngayon, General, and if may mga Okay. Nabatian diri Bombosamp si Police Brigadier General Jack Wangki kag actually diri kita subong sa May Unyok Pinuela funeral homes sa diin na hamtang ining mga lawas sang dulaan sang kabuhi si punong barangay Michelle kag si Mr. Rodney kag ari man subong ang apat sini ka mga kabataan. Bali ang pila ka mga information nga nakuha naton pinakamalam nga o kun pinaka magulang abi nga pamilya o kun bata gali isang sining mag-asawa nagapang-idaron sang 28 kag ang pinakabata diri nagapang-idaron sang 13. Ang tatlo diri ka mga kabataan ang yara subong sa iban nga pungsod nagaobra kag ang nabili na lang ining apat kag actually may ginpa kamayo nila nga hindi lang danay mag pa-interview Bombosamp kag ginarespetar naton ina pero pamangkot naton personal ang isa sa mga kabataan o kun bata ni punong barangay Michelle kun bala may nagapamahog sa ila pero negatibo man atong mga information na natipo naton nga ginapatihan may gapahog sa ila pila ka mga himata ato ang nakahambal abi sa aton diri Bombosamp pero amo na ginaplastar lang naton diri ang pila ka mga posibilidad nga posible daan nga hiligot-anon o kun posible may kaangot man sa politika diri Bombosamp. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas, kaupod si Bombo Pauline Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Pauline Piliora. Padayon karon nga ginatutukan sa kapulisan ining natabo nga insidente. No, sa aton sining mga Bombo Marisol Viñas and Bombo Pauline Piliora, salamat kid sa inyo. Padayon karon nga ginatutukan ini sa aton kapulisan. No? Sa aton sining mga kabumbo kay ang anggulo nga ginalantaw way ginadula ang politically motivated
Granting ating isa sa mga biktima is ay punong barangay, now kaga ining ginalantaw man nga dugang pa nga mga motibo ining pagkaulamid sa isa iya ka pagpangluthang sa tong 1994 kaga sang tuig 2008 ining si Rodney Lamela nga isa man sa mga nanging biktima sa riding in tandem ang may-ara sang kaso man nga pagpatay sa utod sa isa iya ka retired police. Sa aton sining mga kabombo suno kay General Jack Wang kay aton sining Regional Director padayon karon ng ila sining pagpanghusisa kag padayon ang hot pursuit operation nga ginakandak sang aton siniya kapulisan. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ang iban nga mga balita kag impormasyon nga hindi naton mapatpat diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto itugyanta sa iban sinimanus and public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 1 to 7, 2024. Ang Disyembre 6 amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ilang mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Disyembre 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band is set to put you in the December mood bangod sila maghahatag sa isa ka great musical show sa Disyembre 7, Sabado, sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pondido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Yes, good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Mayong hapon gid sa inyo. Mainit nga kahaponanon sa Webes. It's Tita Regine para sa kahapon lamang program. Welcome na sa sininga palatuntunan. It is now 14 minutes after 2 o'clock. Today is December 5, 2024. How many days before Christmas? Check that. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 20 dias na lang bago ang Pasko. Hala, may mga alkansiya na ngagin pang bukada, may mga deposits na ngagin pang withdraw. Ito ka big deal, gid, no? Anyway, I welcome you again sa Sininga Palatuntunan, kahapon lamang program. Kung sa diin, mag-enjoy na naman kita. Another set of beautiful stories nga ato nga pamatian sa Sininga hapon. And by the way, sa aton nga winner nga pag-interviewon diri this coming Saturday si Nanay Neni. Anyway, itong 4 times nga nag-join bala sa Super Nanay kag sa ika-4th time mo ang pagdaog niya sang corona. Anyway, makontak ako sa imo nay ha. Walaton mo lang ako nga pagtawag dira sa imo. So ari na kita sa aton nga pagpapati sa inyo sa aton nga ambahanon sa sininga hapon from Regine. Talk. Mahal ka ng mahal ko. Good afternoon. Welcome sa KLP. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Umahal sana'y mapabigyan ng isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin.
sagutin mga salitang binitawan mo sa akin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na butanga. Huwag sanang kalimutan ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong Yep, mahal ka ng mahal ko. Gani swerte mo gid, no? 20 minutes after 2 o'clock, swerte mo man kung napadala ikaw sa imong mga istorya diri sa KLP because by Saturday, maglawag naman kita sa ato nga bagong nga winner for this week. Gani, pwede pa nga makahabol sa inyong mga istorya dira para nga mabasa natin this week. Balik na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede sa gihapon nga isulat ninyo ang inyong mga kasaysayan and then ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Let's start the ball rolling. Pero una sa tanan, gusto ko lang i-share diri sa inyo ang email nga reaction ni Mia sang Spokane, hambal niya, listening from Spokane. Kaladlawan ng istorya ni Rico. Maningin read na to, no? Yesterday yung story ni Rico, nakayuhom na naman ako, Tita Regine. So good afternoon lang dira sa Tananda. From Mia of Spokane. Yes, Mia, Merry Christmas dira sa imo and good afternoon man. Why don't you write another story para sa aton diri sa KLP? Open gid kita to receive your stories. Ari na ang first story naton sa sining hapon, halin sa aton Suki, student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Kumusta na kamutanan dira sa Bombo Radio kag sa mga nagapamati subong sa KLP? Hope everybody's feeling good and okay. Gapamati ako subong sa radyo, drama, provincial jail. At the same time, nagasulat sang letters sa imo. Ikatatlo nga sulat na ini kag tomorrow Sunday, ihulog ko ini padala kay Gracious para idulong dira sa Bombo Radio. Tita Regine, ikatatlo na ni kaadlaw nga wala ka ulan diri, gani wala ang mala ang amon nga footwalk. Naka-walking ako this morning kag hindi madanlog. Kung basa, medyo madanlog kay may lumot. So, sa sulod balay na lang ako gabalik-balik lakat. From my room, manaog ako sa 3 steps nga stairs, malakat sa dining room, pakadto sa balkon. Kung kaisa, diri ako gabatang-batang sa sofa, kag mamati sa radyo, mag-exercise, magbasa, kag magtrapo-trapo sa mga buting-ting diri.
Maayo diri kay masanag kag mahangin kay wala gawa dingding nga kahoy or semento. Daw iron fencing lang kag net para hindi tama kalamok. Sa una, naga-walking ako aga hapon sa highway. Pero ginuntutan ko kay damo sa lakyan, especially motorsiklo. Gani sa garden kag sulod balay ako nagalakat-lakat. Tita Regine, nabasahan ko ba lang according sa isa ka study measuring the pace of life of cities in 32 countries. People in the biggest hurry ang nag-estar dito sa Singapore. People walk 60 feet in 10:55 seconds compared to 12 seconds for New Yorkers and 31.60 seconds for those nga nag-estar sa African cities. But regardless kung sa tiin man nag-estar, the study shows that walking speeds have increased by average of 10% sa nakaligad nga 20 ka mga tinuig. Well, this is for the young people. For me, I think. So, for the old folks, kaangay sa akon, ang walking speed ko yan nag-decrease as I grow older. Tinagakurog na ang mga tuhod ng matanda. Pero okay lang, for I know the Lord's hand will lead me and His right hand will hold me tight to prevent me from falling. Indeed, no? Ara gina siya permi sa aton, even sa aton nga old age. Hindi niya kita pagpabayaan or forsake us. God knows each winding way I take, my every sorrow, pain, and ache, and He never will forsake me. Tita Regina Bimubala, as I grow older, I came to the realization nga ang mga challenges ng kabuhi amo ining pamaagi sang Ginoo para nga i-build kita, no, to be a stronger person. Sang bata pa ako kag single, wagi ko bala naghandom that I will have 8 children later on. Nakita ko kung paano nga ang mga poor parents namon helped us to become what we are now. When I was growing up, kadamo sa mga questions nga ara sa akon kaisipan. What is God's will for my life? Later on, I realized ginahatagan gali kita sang Ginoo just 2 choices. Choose life that both of you and your descendants may live. That you may live the love, or you may live the Lord your God, that you may obey His voice, and He says what we should choose. Ang piliyo naton ang Ginoo mismo and obey His word. God's guidance will always and help us to choose the right path in life. Kung kaisa ang right choice, hindi man mahapos, but when His word is our guide and worship is our goal, ang Ginoo will grant us wisdom to make the right choice. Di ang wisdom nagalin sa learning sa ato nga Ginoo, trusting Him and seeking His face. Tita Regine, pila ka semana na lang kay Christmas na. Subong pa lang, excited na ang tanan sa pag-abot sang Pasko. Pero si Jesus bala, ang matuod naton nga ginakalangkagan, o ba si ang mga selebrasyon, kagdutan-un nga kalipay ang nagahatag sa aton sang excitement. Tita Reg, allow me to relate ang nabasahan ko sa My Daily Bread entitled Christmas Child, and I quote, "Imagine the one who made the cedars spring from seeds, starting life over as an embryo. The one who made the stars, submitting himself to a womb. The one who fills the heavens, becoming what would be on our day a mere dot on an ultrasound. Jesus, in every nature God, making Himself nothing." From Philippians. What an astonishing thought. Imagine ang ina nga eksena as He is born sa isa ka plain peasant village. Kaupod ang mga shepherds and angels and bright lights in the sky, with the bleating of animals, His first lullabies.
Watch him as a young man at the Jordan, getting his father's approval from heaven, and in the wilderness as he wrestles in hunger and prayer. Lantawa as he heals the sick and forgive the impure. His anguish in the garden and his arrest. Apang tuluka, yes, watch as the stone rolls away on empty tomb, ringing hollow because he is alive. Watch as he is lifted to the highest place, as his name fills heaven and earth. This maker of the stars who become a dot on an ultrasound. This, our Christmas child. Kabay pa nga this Christmas, siya ang mangin sentro sa aton nga celebration. Tita Regine, let me close my letter by writing this poem, a cradle hymn, taken from my book of poems. This poem will truly bring us back to Jesus' birth, away in a manger. A cradle hymn. Hush, my dear, be still and slumber. Holy angels guard thy bed. Heavenly blessings without number, gently falling on thy head. Sleep, my baby, thy food and raiment, house and home, thy friends provide. All without thy care or payment, all thy wants are well supplied. How much better thou art attended, think the Son of God could be, when from heaven he descended, and became a child like thee. Soft and easy is thy cradle course, and hard thy Saviour lay, when his birthplace was a stable, and his softest bed was hay. Blessed babe, what glorious features, spotless faith, divinely bright. Must he swell with brutal creatures? How could angels bear the sight? Was there nothing but a manger cursed sinners could afford to receive the heavenly stranger? Did they thus afford their Lord? Soft, my child, I did not chide thee, though my song might sound too hard. 'Tis thy mother sits beside thee, and her arms shall be thy guard. Yet to read the shameful story, how the Jesus abused their king, how they served the Lord of glory, makes me angry while I sing. See the kinder shepherds, or the kinder shepherds round him, telling wonders from the sky. When they sought him, there they found him, with his virgin mother by. See the lovely babe, addressing lovely infant, how he smiled. When he wept, the mother's blessing soothed, and hushed thy holy child. Lo, he slumbers in his manger, where the horned oxen fed. Peace, my darling, here's no danger, here's no oxen near thy bed. Tears to save thee, child, from dying, save my dear from burning flame. Bitter groans and endless crying, that thy blessed Redeemer came. Mayest thou live to know and fear him, trust and love him all thy days, then go dwell forever near him, see his face and sing his praise. I could give thee 1,000 kisses, hoping what I most desire, not a mother's fondest wishes, can to greater joys inspire. Tita Regine, tani paagi sa aming nga poem, mangin malipayan kita tanan sa amabot nga Paskwa. Baida, kung wala man kita damo nga kwarta. Baida, ang mga problems nga aton ginapangatubang. Kag kun may ginadala man kita nga karamdaman sa lawas, aton initanan ihalad sa Ginoo. He will give us love and comfort. Si Luke nagsiling, do not be afraid. A Savior has been born to you. Jesus is God with us. He has His presence, or we have His presence, through His Holy Spirit, the true Comforter. So we don't need to fear. So as I send this letter, let me greet all of you. Merry Christmas. Bye-bye and God bless. Student Mom of Lambunaw. Si
Si student mom nga mahilig magsulat and mahilig man mag-obra sa mga poems. Kag mahilig gid mismo sa mga poems. Salamat gid sa imo ba? Do ikaw gid una nga nagpang-greet sa Merry Christmas diri. Well, anyway, same to you ha. Salamat gid sa mga stories mo nga ginapalabot diri. More stories to be shared. Magapanabalikan kay LP, alas 2:33 ang aton nga oras. Kaupo ninyo si Tita Regine sa pagbalik naton another story ang aton igahatid sa inyo. Pagkatapos lang sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Ang pinakaunang International Bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya
kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight.
Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling. 2:44 ang aton nga oras before kita nga mag-proceed sa aton nga next story diri sa KLP. May kuhaon kita nga flash report nagikan sa kay Bombo Hana Andaza. May nadakpan nga NPA sa Arevalo. Bombo Hana, good afternoon. Yes, Tita Regine, arestado diri ang isa ka miyembro sa Communist Terrorist Group nga may madamo nga alias o kung nagapakilala sa nagakalain-lain nga pangalan kag iniman isa anay ka Deputy Secretary sang Komiteng Rehiyon Panay nga may warrant of arrest nga murder sa diri sa may Sook Arevalo, diri sa may Iloilo City Police Station 7 kung dira sa may Arevalo Police Station dira sa pagpanguna ni Police Captain Dicen kung sa diin man sa aton nga impormasyon nga nakuha dira nga ti subong gina preparar pa sa nga Iloilo City Police Office man ang dugang diri nga mga impormasyon na tuhoy sa ining arestado nga ining katapo sa nga Communist Terrorist Group. So diri man ang aton man nakuha diri nga impormasyon sa ining hepe sa Arevalo Police Station nga tinag isaman ka padulungan anay ginalaan na ini sa may ospital ang ini nga isa ka miyembro sa Communist Terrorist Group matapos ka tinagalain ang pamatsyag sini o kung hindi sa maayong kahimtangan ang ining arestado nga ining miyembro sa Communist Terrorist Group. So aton pag ginahibalo kung ano ang plastada sa pagbalik niya kagina o kung pag-aresto sang mga kapulisan dito sa area sa Arevalo ang ining gina hambal kung ginapasuni man mismo nga miyembro sa Communist Terrorist Group ti kumaton mahibaluan ang ining Komiteng Rehiyon Panay nga ti sa wala pa ma-declare nga ining stable internal peace security concepts man mismo sang 3rd Infantry Division na Philippine Army. So diri man amat-amat naman ini na papas ang ini mga miyembro nila kag ini dugang man ini si wala pang mahibaluan ang ining pangalan mismo sang ining miyembro sang CTG nga naaresto bangod man sa warrant of arrest nga murder dito sa may barangay Sook Arevalo, Iloilo City. Kag diri man sa dugang man diring impormasyon nga na kuha naton dira sa may Iloilo City Police Office accordingly ang bana niya inay siya Maria Luisa Posa Dominado o kon si Commander Loing. Sa liwatang ining pangalan. So babae. So ang according sa bana, ini siya si Maria Luisa Posa Dominado o kon si Commander Loing nga anay former Deputy Secretary sang Komiteng Rehiyon Panay. Kag dugang man diri karon nga ang impormasyon na tuhoy sa ining arestado nga katapos sang Communist Terrorist Group bantayan pa sa iman nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Para sa flash report, ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Madaming salamat sa imong flash report, Bombo Hana Andasa. Oras naton, it is now 2:47 sa hapon. Kag-ari naman kita sa next story naton from Lola A. My dearest Tita Regine. Tita Regine, may luyag ako nga i-share sa imo karon ang akon nga naagyan sa iban ko nga mga paryente nga nagbakasyon halin sa abroad. Abi mo tita,
May ara nga pupil ko pa sadto. Dalaga na ang anak kag naging asawa sang akon nga apo sa hinablos. Kag pupil ko man sadto ang nanay. Kag naging classmate ko pa sa high school ang iya nga tatay. Abi mo tita, tubtub subong, ara pa sa isip ko. Ang daw kalain sang buot. Bangod nga nagkadtuman sa mga pakaisa nila, kag tanan may gin panghatag nga mga pasalubong, kag ako wala, pero wala man ako yan, no? Silingan na hisa, no? Pero syempre ito gindamdam ko, no? Do may medyo sunggod, kay ti bisan na lang tani, no? Sa gamay lang gid nga tion para nga makapangamusta sa akon, so do wala gid. Ti hasta subong do hindi bala makaka sa isip ko kag sa feeling ko ang kasubo nga ini, no, nga akon nga naagyan kay ti balaan nyo naman may edad na gid man ako subong. Ti nagbalik sa abroad, way man lang nagpakita o ko nagtamyaw sa akon. Balaan ko 2 times nga nagpamasyar diri sa balay. Tita Regine, hindi ako interesado sa mga pasalubong kay ti tanan nga gusto ko, dumiara naman ako. Tani lang gid, no, kay ti ako na ang pinaka tigulang nga ila paryente na bala nga kun pa may alala o kahit konting pagtingin, pagpalangga, kung tani, no, sigurado nga mangin malipayon gid ako. Tita, iba-iba man ang mga batasan o ugali sa mga ulihing tubo sa karon. Ang iban, parang walang galang, pag-alaala, o konting pagmamahal sa mga matatanda nila, wala na. Siguro resulta sang high-tech, no? Cellphone. Kag may ara pa nga upod nga kayabangan. Tita, salamat lang sa puong may kapal nga ti ginapalangga niya ako, ginahatagan sang maayo nga health, para nga ti mas malaba pagid ang akon nga kabuhi sa sining mundong ibabaw. Tita, kung pagustuhan lang ako sa subong, gusto ko gid nga magpamasyar-masyar man, pero ti ang health ko hindi nakakasarang maglakat-lakat nga wala sang upod. Sa subong may mga retired teachers man na nga mga hinablos ko, may nurse, doctors nga pwede man nga makapamasyar sa akon. Pero ti daw wala pa man sila nagakadto diri, no, nga ti balaan man nila nga di ako ang makapamasyar sa ila kung wala ako sang upod. Ti kay matanda na ako, no. Pero tani ang luyag bala sang mga tigulang nga bisitahan man sila, istoryahon sila, at inamla makahuluharakak kamo, makakadlawanay kamo, kag bisan wala niya sa mga material nga mga butang o kun mga pasalubong. Sa bagay, no, lain ang ugali sadto sang sa subong, ti sadto yang mga inadlaw, give respect, love, tapos ginataha ang mga tigulang. Hindi ka angay subong, no, nga daw kulang na sa respeto, kulang na sa pagpalangga, kulang na sa pag-asikaso. Tita Regine, medyo malabo na ni ang akong nga pananawan, so I have to close now. With all my best regards and kisses to all. Mabuhay ang ini nga programa mo. Sa liwat, may God bless us all. Lola Amparing. Lola Amparing, kakasana na ang mga sunggod-sunggod mo da, ang mga lain-lain sa buot mo. Sige lang, hulata lang kung saan sila nga makachempo sa imo, nga makapamasyar dira. I'm sure may mga strong desires naman sila nga makapamasyar da sa imo, makahinon-anon ka mo, makaulo-istoryahanay ka mo, no? Pero basi hindi pag itugot sang panahon. But what is important is that, no, ikaw ya,
nami ang imo nga buot sa ila, why ikaw sang lain sang buot, wala kaya nagasunggod sa ila, kundi nga ti intindihon lang. I am sure, no, kabalo na sila nga ang makapahappy sa imo, amo ang pagpamasyar nila dira sa imo. So we hope, ha, nga ang iban yung makahinablusan mo, nagpamati sa mo, so that makalabot sa ila ang luyag mo gid dani, no. Ang pinaka-wish mo gid nga inang mapamasyaran ikaw dira, kag makaulo istoryahan ay man kamo, hindi na necessary hambal mo ang mga pasalubong, kung ano-ano pa dira. Ang importante lang, no, tuod gid man nga ti makakilit anay bala kamo, maka-inistoryahan ay lang man. I know, kung kaya mo lang, kag kung may upod ka lang permi, no, luyag mo man tani nga ti ikaw ang magpamasyar dito sa ila. Pero anon mo na, ti 95 years old ka na, and not at all times, no, nga may ara available nga pwede nga magupod sa imo, kundi in mo luyag nga magkanto. Pero sige lang, pray for them. Nga itouch sila ni Lord para nga madumduman nila ikaw kag mapamasyaran kagid nila dira, especially this Christmas season. For the meantime, just be good, just be happy, and kakasa ang mga bugat sa imo tagipasuon. Thank you very much gid sa imo Lola Amparing sa mga never-ending stories nga ginapang palabot mo diri sa kahapon lamang program. Enjoy lang da ila sa pagpamati mo, pagsulat-sulat mo. See, count all the blessings. Do not count ang what you do not have. Ang may ara ka lang. Kag I'm sure they are enough, no, to make you happy, like ang long life yung ginahatag sa imo, ang good health yung ginahatag sa imo. So ano pa na? Diba? Mayaman ikaw kung isipin natin. So thank you so much gid sa liwat Lola Amparing. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka may importante ng mga pahibalo. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nag-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Nagasala ka bala sa imong atulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imong nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imong study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imong nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imong nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imong nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen. Ito ang ating paglingaw-lingaw sa mga kasaysayan diri sa KLP. Buwas naman mga kabombo sa inyong mga istorya dira ha. Open kita to receive all your stories. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Padayon nato ng ating kalingawan every afternoon with the beautiful dramas. Right after KLP, Toyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.